Ginpatawag ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas para sa emergency meeting ang mga principal kag president sa mga eskwelahan sa syudad. Abo ba ng mga mall administrator agud istoryahan ang isyu sang serye sang bomb threats. Sa interview sang Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorzal, spokesperson sang alkalde, iya ginpahayag nga nagtambong man si Iloilo City Police Officer Director Police Colonel Kim Legada sa amo nga pagsinapol. Naistoryahan suno sa iya ang pagbalay sang mga protocol kag standard operating procedure kag pagpabaskog sang security protocols ilabi na sa nagahilapit nga Christmas season kag ginalauman man nga mas madamo sang dalagko nga aktibidad sa syudad. Payag sini padayon ang koordinasyon sang Iloilo City Government, apisar nga yara na sa kustodiya sa mga pulis ang isa ka minor de edad nga nag-ako sang pagpalapta sang bomb threat sa Fort San Pedro National High School. Diri naman niya sa side sang Iloilo City Government, gina-finalize na lang subong ang protocols and standard operating procedures. No? We are involving the Iloilo City Police Office, ang NBI, plus ang aton nga TPMO kay kung may mga kasubong sining nga mga bomb threat, syempre ginapagwa no ang mga kabataan, mga manunulo sa eskwelahan, gakos ang traffic. That's why nga gin-involve naton.